Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Pebrero 1, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pila ka mga opisyal na balaka sa pag-positibo sang 41 ka mga call center agents. Anong ka BPO company sa Bacolod, wala nagsunod sa backtrack ordinance. Sa balita national, pondo para sa genome sequencing graduso sang DOH. Probinsya sang Cebu ginapatutukan tungod sa mataas nga infection rates sa COVID-19. Sa ating balita international, state councilor sa Myanmar kagiwan pa ginaresto sang otoridad. Sa sports balita, Raptors daog kontra Magic. At sa ating balita entertainment, Miss Universe of Philippines sa personal nagatagbulig sa mga kabataan sa Cebu. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pagkulon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary. Balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nabalaka sa Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga inepekto sang pag-positibo sang 41 ka mga call center agents sa COVID-19 sa may syudad sa Bacolod. Suno kay Lacson, 8 sa mga ini ang hindi residente sa Bacolod kundi sa mga banwa kag syudad sang Negros Occidental. Suno kay Lacson, nakilala ng 8 kag naibaluan naman ang ila ginapulian nga lugar para sa contact tracing. Ginakahangawaan sang gobernador bangod nagasakay lamang sa di pasahero nga salakyan ang 8 kag mahimo nga madamo sa mga naka-close contact. Nagasalig ang gobernador nga ini ang maktuan sa gilayon sang syudad sa Bacolod. Important, and I think they have already been identified. My worry is how these 41 went home during that time. I understand many of them, especially the 8, took public transport. So that's my worry. Dapat yan si Governor Bong Lacson.
Ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa publiko, ilabi na sa mga empleyado sang gobyerno nga hindi na mag-duty pa kung nagabatsyag sang sintomas ng COVID-19. Ini matapos magpositibo sa virus ang 41 ka mga call center agents ng Transcom Bacolod. Sunod kay Lacson, masamin niya ginapahanumdong sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal nga hindi na mag-duty kung nagalain na pamatsyag agud malikawan ang paglaton sang virus. Enero 23, 2021, una nga nagpositibo sa COVID-19 ang 21 anyos nga empleyado sa Transcom nga nag-duty bisan pa nga malain ang pamatsyag. Bangod sini, ginpatigayon ng contact tracing tubtob nga nagpositibo man sa virus ang 41 pa kaiman. Nagapati ang gobernador nga wala kun tani magdamo ang mga nagpositibo kung nasunod lamang ang pag-implementar sa istrikto nga health protocols, ilabi na ang pagsunod sa backtrack ordinance sang syudad. Samtang ginpag ni Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nga na-quarantine na ang mga nag-positibo sa COVID-19 kag na-isolate naman ang ilang mga close contacts. Suno kay Sorongon, ginpanugyan man sa mga close contact na nag-negatibo na sa COVID-19 nga tapuson ang 14 dias nga home quarantine bangod sakop pa ini sang incubation period sang virus. Ginpaidalom naman sa maidiid nga disinfection sa Bacolod CDRRMO ang building sang Transcom subong adlaw. Ginpa silang Transcom sang 24 oras para sa disinfection umpisa kagabi Domingo tubtob subong adlaw Lunes base man sa mando ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Sa Enero 23, nagpositibo sa COVID-19 ang 21 anyos nga lalaki nga taga Barangay Bata, Syudad sang Bacolod. Magpapanaog ang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa notice of violation batok sa anam ka mga business process outsourcing o kon BPOs sa syudad bangod wala nagatuman sa backtrack ordinance. Lagip sa mga kompanya, mga Transcom nga may 41 ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa EOC, tanan nga BPO sa Bacolod ay nakarehistro sa backtrack pero wala sila nagausar sa backtrack system para sa ilang mga empleyado. Bangod sini, wala sang record sa database sang syudad sa natungdan nga BPO company pagkatapos kay naghatag man sang kabudlayan sa contact tracing team. Sa idalom sang City Ordinance 941, ang establishmento nga wala nagasunod sa sini nga pulisa ang papanaugan sa penalidad sang 1,000 ka pesos para sa first offense, 2,500 sa second, kag 5,000 naman para sa third offense. Nagpanumdum si Surongon sa tanan nga negosyo nga mag-comply sa ordinansa nga nagatuyo sa intensive kag comprehensive contact tracing. Sa iban nga balita lokal, ginklaro ni LTO Bacolod District Office Head Ruben Campos nga wala pa sang nabaton nga kopya sang Implementing Rules and Regulation o kon IRR ang iya talatapan na angon sa pagpatuman sa Republic Act 11229 o kon Child Safety in Motor Vehicle Act. Suno kay Campos, sini nga IRR ang magahalin sa Department of Transportation o kon DOTR kag mag-aagi pa sila Regional Office antes pa man nga makalabot sa iya opisina. Suno kay Campos, wala naman sang problema kung pagpatuman ang paghahambalan. Bawod aktibo man ang operasyon sang enforcement unit sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa nibaluan nga base sa among nga kasuguan, ang sino nga persona nga madakpan nga nagbayular sa mga layi ang may penalidad ni 1,000 ka pesos para sa first offense, 2,000 pesos para sa second offense kag 5,000 pesos naman para sa third offense. Lakip na isa ka tuig nga suspension sang driver's license. Patay ang bata matapos ginuthang sang amay sa sitio Pau, Barangay Kabagnaan sa Banwa sang La Castellana. Gintilala ang biktima sa kay Romulo Roto Jr. kag gintilala naman ang suspect sa nga amay sa kay Romulo Roto Sr. Sunod kay La Castellana PNP Commander Police Captain Ramel Bustamante, nagabot sa balay nga hubog ang biktima kag nagpangayo sang kwarta sa iyang mga utod apang wala ginhatagan. Nagpangakig kag tuyo kun tani nga lamuon ang mga utod rason nga sa makitaan sang amay ginsaway apang wala nagpamati didto kag palukpan gamit ang boga o kun armas nga ang bala hulin. Naigo sa ulo ang biktima apang nagbato pa pagi sa paghaboy sang kahoy. Rason nga ginlampusan sang amay tubtob nga napatay. Natala naman ipaidalom sa autopsiya ang bangkay kag ginahulat sa karon ang desisyon sang pamilya kung magapasaka sang kaso. Samtang yara na sa kustodiya sang otoridad ang amay kag pangatubang sang kaso sa idalom sang Republic Act 10591 o kun ang paghupot sang iligal nga armas lutang. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time, DTX sa
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga naka-tune in tonight karon nga Monday night sa aton sila nga pagpangalagad evening newscast diri lamang sa DYEZ. Welcome na mga ka-aksyon sa mga netizens sa aton nga naka-monitor via online, Facebook Live, YouTube channel kag sa aton sila nga website www.aksyon.radio.bacolod. This time action check natin ang comment section sa aton sila nga Facebook Live. Good evening lang kay Thea Kim Riman, good evening Action Dale and Action Ann, no? Salamat gid kay Ma'am Thea nga naka-tune in na tonight. Ara man si Amor Violeta Paderna, madamo man nga salamat, no? Kay puro hashtag action na lang yasin nga comments si Amor Violeta Paderna. Sige Si Charlotte Pacquiao, good evening Action. Ara man si Rhea May Ladio, good evening Action Ann and Dale. God bless us all. And si Ma'am Liza Joy Amoroso, hi Action Dale, Miss Ann. Good evening, happy birthday lang sa akong gwapong bata. Si Elijah Joshua Ilon Amoroso, monitor lang kami din sa may J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport. Happy birthday kay Elijah Joshua Ilon Amoroso and happy listening dira sa inyo. And si Chris Angelo Santillan Tingal, nakatune in naman. Kagara man si Emma Alquela Kilstrom. Good evening, Action Ann and Action Dale, watching live as usual from Sweden. Madamo gid nga salamat. Sige Si Sir Alex Monteza. Sir Alex, how are you? Kamusta ikaw, sir? Mayong gabi, Sir Dale and Miss Ann. Welcome aboard once again, Sir Dale. Get well. Yes, Action Ann. Nag-send ni si Sir Alex Monteza sa atin sang mensahe sa Messenger. Si Dale? I'm good, no? I'm feeling better. Wow. Sana all. Sana all. Ginakamusta. Thank you so much, Sir Alex Monteza. And wala ko lang makita si Sir Alex Fuentes. Dugay ara na siya. Liyog lang ko patamyaw sa mga abiyanta Guillermo Clarito kang tatay Fred Madrid sang Mabini Coral Monitor 24/7. Salamat gid Sir Alex Fuentesa. Halong-halong, keep safe kung diin ka man subong. And Sir Joval Trinidad, good evening. Sir Action Day, Madam Action Ann, mapil na Ann. Sana all. We are monitoring through Transistor Radio, Facebook Live, and YouTube. Wow, grabe. Sige, si Joval Trinidad, may God bless both of you always. And the management, down to all the staff of the number 1 AM radio station, Action Radio, Bacolod. Sige, salamat gid. And good evening sa tanan nga nakatune in tonight. Madamo gid nga salamat. Sa inyo. Okay, sa kay Sir Eddie Laos, good evening, Action Dale. Ga-monitor kami diri niya Nana Isabel di sa Cane Town, Victorias. Thank you so much. Oy sa kay Chay Bibing dira sa may Tres Puentes sa may syudad sang Silay. Mayong gabi lang datira Chay. Ano gani na dang ilang barangay Beranyo gali. Tres Puentes, Barangay Beranyo, Silay City. Kasi malaki ganyan naman ko nga sala-sala ko. But anyway, thank you so much. Sakay, Estelier Angela. Hi sir, good evening. Please greet
family is that are watching from Makati and Cavite, TY Keda. Thank you so much, man. Okay. Go in action, Dale. Sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang balita national. Nagpangabay ang Department of Health sang 362 million pesos para sa pagpatigayon sang genome sequencing para sa bugos nga 2021 ang proseso para may baluan ang pag-identify sa bagong variant sang COVID-19. Sa press conference bunga daw ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang ginaduso nga pondo ang ginalakipan sang supply sang reagents o kunang chemical nga ginausa sa testing kits kagiban pang logistical requirements. Suno kay Vergere, nagpasiguro man ang Department of Budget and Management nga magapangita sila sang pondo para diri kagini ang ginasuportahan naman sang National IETF. Ginbulgar ni Vergere nga mayara karon sang global shortage sang reagents nga masami ginakuha sa Singapore kag US. Tinanikdan nga semana 48 lamang ka sample sang napaidalam sa genome sequencing mas manubo ikumpara sa 750 ka sample sa kada semana. Ginapausisa sang grupo nga Octa Research ang posibilidad nga may presensya sang bagong nga variant sang coronavirus ang probinsya sang Cebu. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Dr. Benjamin Ko nga tungod may na-record na nga presensya sang bagong nga variant sa Pilipinas, isa ka bagay nga dapat usisaon ang pamangkot kun bala mayara na ini sa probinsya sang Cebu. Una ginpahayag sang grupo nga ang probinsya lakip ang syudad sang Cebu amo ang ginakabig serious concern bangot padayon nagasaka ang kaso sa sulod na sang pila ka semana. Patag ni Ko, nagakabalaka ang Octa Research bangod nagsobra na sa timeline na para maangot sa holiday season ang pagsaka sang kaso. Magluwas na lamang kung ulihin na ang datos gikan sa Department of Health. Sunod ka naman kay Dr. Guido David, nagadoble ang infection rate sa probinsya sang Cebu, kag nakarecord naman sang 90 ka kaso sa kada adlaw ang syudad sang Cebu sa sulod sang pila na ka semana. Sa iban nga balita national, nakita nga patay ang Pinay OFW sa United Arab Emirates nga missing umbasa sa sadong Marso nagligad nga tuiga. Sa virtual press conference bunga daw ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bero III ang bangkay ni Mary Ann Dainolo ang napuli na sa Pilipinas. Suno kay Belio magapatikan ng NBI sing autopsy base man sa pangabay sang pamilya sang biktima. Nakitaan sa otoridad ang bangkay sang Pinay matapos ginako sang Ugandan suspect ang pagpatay pagi sa pagbuno sa liog. Si Dainolo ang nagatrabaho bilang receptionist sa hotel sa Abu Dhabi. Nagpasiguro naman na si Belio nga matagan sang hustisya ang kamatayon sang OFW. Sa katapusan nga balita national, naghulam sang $25 million o kun 1.2 billion pesos ang Pilipinas sa Asian Development Bank o kun ADB agud ibakal sa bakuna batok sa COVID-19 sa handom sang gobyerno nga makabakuna sang tubtob 70 million ka Pinoy sa subong nga 2021. Maghahatag naman sa kasiguruhan ay nasambit nga kwarta agud ibayad sa mga vaccine manufacturers para makadulong sa bakuna sa pungsod sa madali nga panahon. Sa naibaluan ang financing kabahin sa $125 milyones nga health system enhancement to address and limit o kon heal COVID-19 project nga ginaprubahan sa tungbulan sang Agosto nga tuyo makontrol ang pandemic kag mabuligan ang gobyerno sa testing, surveillance kag infection prevention and control. Sa balita, sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time detalye sa balita international sports sa entertainment pagkatapos gid lamang sini. And we are back online. Upod natin sa gihapon si Aksyon and Defensor sa aton sila nga pag
gets mo lang po. Sana Tingog sang pamatanon. Pati, sige, i-check natin liwat aksyonan kay may mga additional kita diri nga mga greetings nga ginpadala sa comment section sang Facebook Live. Si Chris Vilma Treyes, good evening Action Dale and Action An, madamo gid nga salamat, and present naman si Estelier Angela. Hi sir, good evening, please greet lang family Estelier watching from Makati and Cavite. Thank you gid, madamo nga salamat. And present naman si Cuadro de Jack, good evening Action Dale kang Action An, watching live here in nadula kami nag-comment here in Barangay Rizal, Ciudad Sangsagay. God bless and keep safe everyone. Yes, ibang pa natin yung mga ka-action nga nag-monitor man sa kay Jumper Rilo Palahanog. Good evening, Action Day. Good evening, Mandira sa imo. Kag syempre, sa aton man yung mga members sa Energy Fans Club nga nakatutok sa subong nga gabi. Thank you so much, Ged. Sa kay Bash Myla Robles, happy birthday. Happy birthday! Happy 16th birthday. Sana 16. Kayo Ikaduwa pila ka man na? 16. Happy birthday, Action Mas. Daw wala gid nag-cross ang amon sining landas. Baulandas. Mag-ulan siya naglabay actually. Wala na sa dugay naglabay. Sige. Happy birthday, Action Miles. Action Miles Robles. More candles to blow. Nakibot kita sa kagina sa pa-surprise. Sana may pa-surprise. Kaya man nakakalinya kagina mga mga lechon. Wow. Nakita, unggi mo nung tubla kagina. Pananawan mo lang to. Abi ko karne prita. Gali pork to siya gali. Oo. Okay. Pork to chicken mo to nakita ko. Chicken daw. Hindi pa natin yung istoryahan, no? Anyway, sa mga kaksyo natin, yung nakatutok sa kay Ma'am Yvonne, ano ganing ngalan niya na? Bushar. Ma'am Yvonne. Ma'am Yvonne, good evening. Per minute sa dani ka Don Sharing. Sa kay Ma'am Rose Guevara, nagligado ka pila sa ka-message galing kay ka last minute barang iya message dili ko dali mabasa. Okay. So salamat gid. Sa kay Regentan Villalon dira sa Banwa sang Manapla, sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano kag sa kay sino ganing isa? Si Anthony Jones. Hindi, ang isa pa. Si President. Si Dennis. Alipatan. Si Dennis Tibor. Kayo nakita yung selection ni Sir Bia Jonathan. Mayroon na nga pag bonding. Sana all. Si Sir Jumper Relodge Palanog. Good evening, Action. Basa mo na. Good evening, Action Del. Good evening si mo, Sir Jumper. And syempre, go ahead, Action An. Dugang ka pa. Okay, by the way, i-follow nyo gali yung page ni Action Day. Action Dorel. Action Dale and Action Dorel. Kaya Action Dale Explains. Kay Dorel. Ano kaya kay Dorel? Fit Dorel C. Fitness or fit lang? Dorel Fit C. Dorel C. Ara na sa akon nga account, pwede nyo na ma-follow. Like and follow. Okay. And dugay ako naman, Char. Yes, go Action An. Go. naman na And syempre, by the way, magluwas sa website kag sa aton sila nga Facebook Live ang DYEZ mayaraman sang YouTube channel Aksyon Radio Bacolod. Please visit nyo for live streaming Aksyon Radio Bacolod sa YouTube. And of course, I'm also on YouTube. Please check out or visit my YouTube channel, John Dale Salazar. It's John Dale Salazar. John Dale Salazar. Sulit pa. John Dale Salazar. Check na lang dira ang mga napang-upload natin ng mga videos, react, comment down, and enjoy. Watch, like, and subscribe, no? So, Action An, damo ka hulat. Pwede ka lang masabi. Sige, madamo ka salamat for being with us sa aton sining pagpangalagad. Hala si Ma'am Chris Vilma daw nagwapa si Anhaw. May sugpon pa basada na Nagwapo man si Action Day. Kala mo, nabasahan ko na siya actually. Saan ba yung mga ka-action para sa dugang mga balita?
Una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, ginaresto sang mga otoridad ang leader sang Myanmar nga si Aung San Suu Kyi. Kag iban pa nga matagas nga opisyal sa National League for Democracy kung NLD Party sumong adlaw. Sa piyak inisang mas nagalala nga tensyon sa tunga sang civilian government kag militar tugas sa nga malapad nga kodita pagkatapos sang ginpatigayon nga eleksyon sa pungsod nga ginapatihan may dinayay nga natabo. Nakuha sang NLD ang 83% nga available seats sa Nobyembre udsong nga eleksyon. Kagdo para lamang nga referendum sang civilian government nga ginaduso ni Suu Kyi. Apang wala ginabiabi sa militar ang resulta kay nagpasaka sang reklamo sa Korte Suprema batok sa presidente kag chairperson sang Electoral Commission. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports, balita ginluto sang Toronto Raptors sang Orlando Magic sa score nga 115-102 subong adlaw. Ini nang ikatatlo nga sunod-sunod nga kaperdihan sang Magic. Nanguna sa Raptors si Pascal Siakam nga may 30 points sang 10 rebounds naman. Samtang nagdugang naman si Kyle Lowry sang 12 points. Sabayan sang Magic si Cole Anthony ang may 16 points. Samtang daog naman ang Minnesota Timberwolves sa kontra Cleveland Cavaliers sa score nga 109-104. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita entertainment, personal nga naghatag sang iya suporta pagi sa pagbulig sa pagpanagtag sang masobra isa kagatos nga para sang tsinelas kag educational material sa Cebu si Miss Universe Philippines Rabea Mateo. Sa iya Instagram post, makita ng beauty queen gikan sa Iloilo nga nagahatag sang supply sa Saragossa Integrated School nga nahamtag sa nabukid na nga bahin sa Badian Island. Gindayaw naman sang beauty queen ang kapisan sa mga estudyante nga dako ang handom para sa ila kaugalingon, sumuman para sa ilang nga pamilya. Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippines, Standard Time, hinyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Pebrero 1, 2021. Salamat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!